The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. 38 minutos makinig sa alas 6 ka Bombo nagsulod ng powerhouse team ng Argentina sa quarterfinals sa FIFA World Cup 2026 matapos nabuhi sa katapusan ng mga minutos ang hampang batok sa Egypt sa round of 16. Sa tingon nga halos nagapalang nuyarang fans kay ginapananaw na ang tuman kadako nga upset sa mga tournament. Isa kay hindi malimtan nga comeback ang ginhimo sa winning champions. Agud maluto sang kasumpong pagi sa 3 ka late goals 3-2. Nahimo sang Argentina ila comeback sa sulod lamang sang nagahinunod nga 13 minutos kag 15 segundos sang hampang. Sa ika-15 pa lamang nga minuto nakascore ng Egypt bagi kay Yasser Ibrahim nga mo naghatag sa ila sang momentum. Matapos ang 5 minutos nasagang sang goalkeeper sang Egypt ang goal ni Lionel Messi via penalty nga mo pagid ang nagpahugyaw sa Egyptian fans. Sa pamuno sa second half, nakagoliwat ang Egypt pagi kay Mustafa Zico sa counter-attack. Apang ginbawi o kung gindisalaw bangod pagkatapos ang review sa VAR. Nakita nga ginfoul ni Hasim Hassan si Lisandro Martinez. Naggoliwat si Mustafa Zico sa ika-67 nga minutos ng match-up nga mong nagpasaka sa score sa 2-0. Maluya pagid gihapon ang hampang sang team ni Lionel Scaloni sa temprano nga bahin sang second half apang nagsugod ang balot sang Argentina sa bullet header o kun header ni Cristian Romero sa 79th minute. Sa tion nga labi nga kinahanglan sa iyat team nag-goal man ang captain kag 39 anyos nga si Messi sa ika-83 nga minuto nga mo nagpatas ang scores sang Pharaohs kag Albiceleste. Dalalayon nga naselyuhan ang kadalagan sang South American team sa ika-92 nga minuto kon 2 ka minuto sa stoppage time pagi sa header ni Enzo Fernandez. Ini kaduwa nga tion sa knockout stage kinabutang sa alang-alang nga sitwasyon ng Argentina apang nakaluwas gihapon. Sa round of 32 matandaan nga nagdangat man sa extra time ang hampang sinibatok sa debutant nga Cabo Verde apang nagtakop man sa 3-2. Ang goal ni Messi batok sa Egypt amoy ikawalong nga goal subong nga 2026 World Cup namong pinakabatas nga numero sa goals nga ginasundan na Kylian Mbappe kag Erling Haaland nga pareho nga may tang 7 ka goals. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!